ang Pilipinas na hamtang sa Southeast Asia kung sa diin sa kanluran lang ini sang Pacific Ocean. Ang kadagatan kung sa diin nagaporma ang mga bagyo. Amo ina masami ginaagyan ka bagyo ang aton pungsod. Ang mga masunod ang maayo nga himuon para makapreparar ikaw kag ang imo pamilya sa bagyo. Una, anadon ang mamati sa balita kag dumdumon gid ang mga paandam. Ikaduha, kung mahimo, magpreparar sang emergency supply nga magalawig sang 3 ka adlaw. Ang mga pagkaon dapat ready to eat na o kung kalaunon na lang. Ikatlo, ipreparar ang mga cellphones, radyo, flashlights, tito kag kung ano pa nga mahimo magamit para makapangayo tabang in kaso kinahanglanon ini. Ikaapat, magpreparar anuman oras nga kinahanglan maghalin sa inyo puloy-an. Sundon gid ang mga otoridad kung in kaso nakita na nila nga mas luwas kamo sa evacuation area. Ikalima, kinahanglan gid nga may ara kamo ginatawag nga contact system kung sa diin mahapos nga matawgan kag mapabalo ang inyong mga kapamilya sa inyo sitwasyon. Inigali si siya na nagapahanumdom nga mas maayo ang preparado.